Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Martes, petsa 23 na, bulan sang Hunyo, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 3 ka LIS sa Barangay Singkang Airport nga nagwa sa ilabalay bisan wala pa resulta sang swab test ginsaylo sa quarantine facility sang syudad. Driver sang motorsiklo nga nakabunggo sa 72 anyos nga babae sa siyudad sang Talisay. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Gintawag nga fishing expedition ni buhay party list nga representante Lito Atienza ang nagapadayon nga hearing sa Kamara sa isyu sang prangkisa sang ABS-CBN. Suno sa mamalida, wala sang ebidensya nga masuporta ang mga akusasyon batok sa network. Dugang pa ni Atienza, baliskad ang nagakatabo tungod wala sang may mapresentar nga ebidensya ang mga mamalida nga nagpalayag sang akusasyon sa among television network. Kag ang ginapangayuan pa sang record, amo ang akusado o kon sospitsado. Ang House Committee on Legislative Franchises and Good Government and Public Accountability nag-umpisa sang hearing angot sa hagna nga naghatag sang panibag-o nga 25 katuig nga prangkisa sa ABS-CBN matapos na desisyonan sang liderato sa Kamara nga ibasura ang measure nga dapat kutani maghatag sa network sang provisional franchise tubtob Oktubre 31 tuig 2020. Ang guaya, imbes nga sila ang maplastar sang ebidensya, ang mga personnel sa among television network, amo ang ila ginapamangkot, amo yung ginapangatungan nila sang ebidensya. Anong nagkalatabo? Ang gwa daw muro-muro. Wala na iban sang mahimo, pati pa sa ulo sang panatang makabayan, ginahimo nila. Nahimo nga sarswila ang among hearing sa television network. Kung kaisa do klaro gid nga daw may tao sa likod, daw may ara pipila ka mga mamalida nga luyag na daw kutaw-kutawon ang among isyu. Pero ang matabo sidi samtang nagaigod ang hearing pagkalampas ang bulan sang Agosto, ang management sa among television network nagpalayag nga posibilidad hindi na nila maagwanta ang kagastuhanan, retrenchment ang matabo. Kakasan trabaho ang pila ka mga empleyado. Problema naman sa pungsod Pilipinas, unemployment naman. Perting bulig sa gobyerno sa nawad-an trabaho. Areho sa may mga trabaho, daw kakasan patrabaho, daw baliskad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Naghakot sang pagpasidungog
ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Bagayong Action Radio, Bacolod saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing,
RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 morning. Kamusta bilog nga Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Pitsa 23 na sa bulan sa Hunyo. Lapit na lang mawagtang ang bulan sa Hunyo, saylo naman kita sa bulan sa Hulyo. Ano naman ang nagaulat sa aton nga kapalaran sa masunod nga bulan? Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta ang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Anano ang mga balita? Ananong mga isyo nga nagatuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang pagbulubaylo sang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Ini, kagang iban pa, idulong sang aton patrol samtang nagalagulad na sila. Mabulubugnaw ang panahon karon nga kaagaon. Pero daw wala magtupa ang ulan, no? Nagigagin adlaw, bilog nga adlaw ang pagbukbo sang ulan. Aber, tukion ta ang palibot pagi sa aton patrol. Nagaman subong, Martes, aba, ang nagaman sa aton patrol, gwapa karon nga aga. Kung hindi ko magsala, bag-o tapos paligo. Aragay, hamot-hamot ang amon patrol, ha? Ang nagasakay nagamanda si Aksyon, Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon Eden, kamusta? Good morning, Action Fred. Good morning sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Good morning manda sa mga nagapalapta sang fake news. Ay. Oo. Good morning mata sa ila, Action Fred, para malaman no sila, mabugtawan sila. Ngati sa sinidaan nga mga panahon, sini nga mga tiyempo, Action Fred, hindi kinahanglan sang mga tao gidno nga nagapalapta sang fake news. Bangon niya nagadugang sa kakulba sang tao, especially kagapon. Nagtrending, Action Fred, mo ang isa ka laragway sa social media, sa Facebook, nga may picture iya sang panlaon nga kuno naglupok na. Kaya mo tong damo man sang nagapamangkot kung ano, Action Fred, na bala ang status, no, sang kanlaon, matapos na naglaptay sa Facebook. Ang isa ka picture nga do orange ang palibot, Action Fred, no, kung damo sang aso, kagtigin na damo naghambal, nga amo na to kuno ang kanlaon, kuno naglupok na, kay kung madumduman, tinagligad to nga gabi, nagpulo pa batsyag, paagi naman, Action Fred, no, sa linog. Pero sa aton dira nga mga ka-aksyon nga nagapamangkot kag wala pa nasabat ang inyo sini nga pamangkot, ginklaro kagabi ni Negros Occidental resident volcanologist Marie Andeline Quinta nga wala nakapagwa ang FIVOC sang pinaka-latest nga litrato sang bulkan Kanlaon. Actually, Action Fred, mo naghambal nga ti Ambali Quinta sa interview sa Action Radio Bacolod nga 2016 pa to ang litrato nga nagalapta sa Facebook.
Sino kay kinta nagatinguha ang FIVOX nga makakuha sang aktual nga litrato sa aktibidad sang bulkan. Apang halin kahapon sang aga, Correction Fred, natabunan gid ini sang panganod. Nag-apilar naman si Kinta sa publiko nga hindi dali-dali sa mga litrato nga nagalapta sa social media kag mas maayo nga maghulat sa ipagwa sang litrato gikan sa official Facebook page o kung na-post Action Fred no sa official Facebook page man sang FIVOX o kung sa official sininila nga website. Kung matyaga ni sang tao wala nga nagalantaw nga do medyo hindi mapatihan, i-double check gid sa mga news sites pag pwede gid sa website sang o kung Facebook page sa Action Radio Bacolod kay tinaga-post man kita Action Fred sa mga latest man no nga mga update especially subong sa aktibidad man sang bulkan. Pero kahapon Action Fred naka-record iya sang dugang 53 ka aftershocks ang FIVOX sa aktibidad sang Kanlaon. Tisuno kay kinta nga ang aftershocks Action Fred na record kahapon halin las 5 sang aga tubtob las 4 sang hapon. Ang 53 ina Action Fred ka aftershocks wala sang intensity. Apang ang epicenter na monitor sa tunga-tunga sa mga lugar nga sakop sang Bago kag syudad sang La Carlota. Magluwas sang linog Action Fred, ginamonitor man sang FIVOX ang ground deformation kag ang kadamuon sang sulfur dioxide nga ginpagwa sang bulkan. Pero madumduman ko Action Fred sang una hambal sang akon bala nga lola nga do ati advantage man diri sa aton although may active kita nga volcano diri sa Negros which is Mount Canlaon. May ara kita sa mga ginasulungawan bala Action Fred. Isa na dira ang Mambukal Resort. I don't know kung ano pag Action Fred ang iban. Sa inaibaluan ko muna Mambukal Resort isungaw na Action Fred sang Canlaon. That's why nga may mga kumadumduman ta may mga hot spring na gani Action Fred no. Dati amo na ang hambal nila nga isa sa advantage kag pasalamatan naton nga may ari kita diya sang sulungawan kumbaga Action Fred sang bulkan. So muna na pangabay sa publiko na hindi gid magpalapta sang fake news especially sa sininga panahon kag nagapadayon dan Action Fred no ang COVID-19 pandemic pikagapon pinakadamo o kon record high Action Fred sa Western Visayas matapos maka-record Action Fred sang 15 kapanibag-ong COVID-19 positive diri sa Western Visayas. So sa karon naglambot na sa 197 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. 72 ang aktibo, 114 ang recoveries kag nagapabilin 11 Action Fred ang napatay. 567 ka laboratory results ang ginpagwa sa diin, 312 ang gikan sa Western Visayas Medical Center Subnational Laboratory didto sa Iloilo, kag 255 naman ang gikan diri sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Sa 567 Action Fred, 15 inang nagpositibo, wala may nagpositibo sa repeat test. 552 naman ang negatibo sa nasambit Action Fred nga results nga nagwa. Samtang sa nasambit nga record ang 15 kagapon, may 3 naman iya kapanibag-o gikan sa Negros Occidental. Sila na ang patients number 41, 42 kag 43. Little background lang Action Fred no, ang patient number 41 isa ka 25 anyos nga babayi gikan locally stranded individual gikan sa Cebu kag residente sang syudad sang Sagay. Isa ini siya ka asymptomatic kag yara na sa quarantine facility sang local government unit sang Sagay. Ang patient number 42 Action Fred isa ka 21 anyos nga lalaki gikan LSI man gikan sa Cebu kag residente sang Banwa sang Hinigaran. Yara karon nagpaidalom sa stricto nga home quarantine sang LGU kag asymptomatic man ni siya Action Fred. Si patient number 43 isa ka 23 anyos nga lalaki, LSI gikan sa Cebu, kag residente sang syudad sang Escalante, yara karon sa quarantine facility sang LGU, kag Action Fred asymptomatic man ang nasambit man nga pasyente. So far the Action Fred no may ara man sang update
gikan sa DOH kag ti do gina-expect man action friend nga dasig man ang pagpagwa sa mga resulta bangod sa Region 6 may duha kita dire ka mga laboratories nga nagaperforman sang swab o kung nagakuha sa resulta action friend gikan sa mga swab test. Sa mga nagapanguna naman nga presyo sa Balaklon sa bahin sang Libertad Public Market action Fred. Pero anyway, Section Fred, no, sa Libertad Public Market, puwerte kadamo sang tawo. Doon nagbalik sa normal, Action Fred mo, kay ti wala sa gihapon na pabilin ang ginatawag nga social distancing. Ang ato ng mga kapulisan nga nagabantay dito, ayawan man kabantay, kay ti magtalikod lang sila, balik naman, magpalapit naman sila sa mga tawo nga manugbakal kag mga ti nagabaligi action friend nagapinunsok man damo man nagaplastar sa dalan kay ti given kaagahon pa lang mag-alas 6 karon manghimos naman sila pero sa subong action friend damo sari-sari sang mga baligya. That's why mga tawo nagapinundo man kag nagausisa. That's why nagatumpok ang tawo. Ti ko makita mo dira sa aton nga video nga ginpadala action friend. Kadamo gid sang tawo ado wala na pabili ng social distancing although nga may mga face mask sila pero may ara nga ang face mask nila ara sa ila nga sagang. Kung baga tanawon mo action friend violation mo nagyapon mo. Kaya ang tabunan dapat sang face mask is ilong kagang imo sini nga baba. O galing kay especially mga katigulangan action friend no. May edad na galakat-lakat na sila. Nagalibot, nagapangumpra, nagareklamo, ati nagagulugin hawa man sila kag panaog sa ila face mask. Bangod nga ti sige-sige sila lakat, hindi sila kaginawa. Action Fred, ang punaw subong sampat gini sa siningat shampoo na dyan nagaulan-ulan. 20 ni Action Fred, 20 pesos ang tumpok. Meron man kita sang crablet, 60 pesos ang kilo. 20 pesos naman ang putos Action Fred sang tahong. May ara makita gabi, 30 pesos ang putos. Ang suso Action Fred, taga pulo man ka pesos ang putos. Taga damo Action Fred subong ang marot ni isda sa bahin sa Libertad Public Market. Ang nagabalor 120 pesos ang kilo. Action Fred, para sa mga nagapanguna nga Balaklon kag mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag palibot sang Negros Occidental dala sa inyo sang patrol ini si Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:03. Maluyagon gid ang aton mga utod na magpagwa sa mga piki nga balita. Abi nyo kisa inyo na kutaw-kutaw la na, lahog-lahog la na, pero hindi ina maayo bangod nagatuga kamo sang kahadlok sa aton mga kauturan. May araya nagapati mo, amak mo magwa da social media, Facebook na nga rin nagumbalang ang bulkag kanlaon. Di ko may mga balatian ka sa kurason, dali ka magkalatumba. Ambot nga may mga utod kita yang imbes nga magbulig, imbes nga paganhagan sa kakulba, ginadabukan nila ya kag nagapagwa sang mga paltik itpiki nga balita. Wala gidobra. Action Radio Philippine Standard Time las 5:04 na sini nga panahon bala. Kinanglan naton ang pagpa-examine, medical check-up, konsultasyon para ba siguro nga wala kita COVID-19, wala asang balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Pamasyar ka mo dira sa Life Extension Clinic alas 9 sang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, kada libre ang konsultasyon. Komportable matinlo ang Life Extension Clinic, sigurado maserbisyuhan kamo. Langkoy bakal kamo sang ila produkto pangdipinsa sa balatian. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Kagdaga dipinsa sa anuman nga pamalatian nga mahimo pa magtapik sa aton kalawasan. Sa Life Extension Vitamin D3, sigurado hilway kamo sa
pamalatian. Ining aton produkto nga Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic Aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Uli na dakpan, ining si Francisco Ipugon, bala, kinakabig leader sang Ipugon Robbery Group. Suspitsado. Nagsulod to sa subdivision sa Bacolod, nagpatay sa Bilja Nacional. Tinadakpan. Karon, ang ginaayo sang pila ka mga sektor sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kundi dakpan siya. Pagkatapos, ini siya, piliton nga itudlo ang tanan-tanan niya nga kaupdanan para masikop sa ngaton kapulisan. Nga kinanglan pangdakpon ini sila para mahagan-hagan ang kakulba sa ngaton sini mga negosyante, naga-istar sa mga subdivision, kag iban pagid naton nga mga utod nga may mo targeton sining robbery group nga ni. Purtining ila sining abilidad mo, armado sang matag-as kalibre nga armas. Inakapitalan giguro ang kinawatan nila, ginabakal na sa mga armas. Pagkatapos, among gamiton, amak mo ang ila kapital, kulba lang kag armas, kung matigayon, posible milyon niya, ang ila income, pahapos lang, ang kinabudlayan sa iban, amo yung ila tiid nila. Ini nga mga tao, kadlagko, ini nga mga tao, pikahan, siling mo daw, mga maskulado, pero wala trabaho, hindi luyag magtrabaho. Luyag nila ya, pahapos lang. Kag ang pinakahapos nga trabaho, sa kaon mo ang balay kakaingod mo, kag kwaon mong pagkabutang ya. Ang kinabudlayan sa mga pobre ya, amo yang ginapanilagan nila. Hindi sila magtrabaho. Kay ang iban lang ya, ang propiedad sa iban, amo yang targeton nila. Kag kung mag-antyas ka nga magbato, lutangon kanila. Amo niyang ila abilidad. Di kinanglan mapapas ini sila. Kinanglan uruton dakop para mapahagan-hagan aton ng kakulba sang aton mga pumuluyo sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kag hindi maayo sa negosyo. Hindi maayo para sa isa ka komunidad nga may nagaluntad nga mga hold-up gang, may nagaluntad nga mga kriminal, may nagaluntad nga mga robbery group. Sa unad, numduman ko, isa dua katuig nga pagdeklarar sang martial law, sabi kong gisigi-sige to, kampyon tan ito, ang tanan nga kriminal, ang tanan nga may record sa pagpang-hold up, ang tanan nga may record sa pagpangawat, pagpanglugos, kag iban pa, ang tanan nga mga kingpin, ang ginakilala nga mga kriminal, inurot ni Marcos to patay. Gakapugday lang mo. May masapuan nga untay sulod kampo, kasapuan nga gasampay lang sa mga taytay kagiban pa. Ining mga maisog sa Negros kag Bacolod kag bilog nga Pilipinas, urot dito patay. Pagdeklarar martial, 1, 2, 3 tuig. Kung wala ato ginabusuhan, namitan ito, amak mong tanan niya nga may mga record, bilista mo, urot, kakatumba lang. Kakasapuan lang, ibang kakalangawan na mo. Porte, amo ini ang dapat matabo kung tani. Kaya wala ka man ng peligro. Wala ka man niya kung wala ka lang kahimo sa kalainan. Wala ka dapat kahadlukan. Tiyan mo din dapat to, papason ini sila para nga magtawhay ang probinsya kag syudad sa Bacolod. May problema na kita ginaatubang dugangan pa nila. Tiyamak mo yung sakaon mong balay, hindi imo. Kuwaon mo ang propiedad, kuwaon mo mga alahas kag kwarta, kung bumato, patyon mo. Hindi ni amo klase nga pagbinatasan sang pila naton ka mga grupo sining ipugon nga ni. Ipanudlo, ipiliton gid ining leader nila, ipanudlo tanan-tanan para madakpan kag ipanglupot sa bilangguan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
pagkadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo magkulunod kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong kalintangan responsable nga pagbalita pagdahil nga ipalaknan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa Standard time la 5:22 na. Ginahulat naton kung anong kapalaran sang pungsod Pilipinas pagkatapos sa bulan sang Hunyo. Subong, maintain kita modified general community quarantine. Sapit sa 1 sang Hulyo, lantaon ta kung anano naman ang pagbulubaylo mando sang nasyonal kag IATF. Nga aman, kung magpadayon ang mga lugar katulad sang Cebu nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine. Ang Manila, general community quarantine. Dire sa ato modified kita. Pero ang iya sini impact porte. Kung magpadayon ini siya, sigurado, linibo-libo ka mga negosyo ang masira na. Sigurado, subong damo-damo na ang nagtalakop, mga negosyo, bangod kay wala gid income. Tingin na amat-amat balik ka ang negosyo para nga amat-amat maka-ulo-ibwal gawa, makasirkular ang kwarta, makatrabaho, balik ang iba naton nga mga kauturan. Kay kung hindi ini magpadayon ini siya, nga magdagsa pagid ang biktima sa COVID-19, kag magapabilin sa enhanced community quarantine, kag iban pa ang mga probinsya, sigurado may ara gid nga mga negosyo linibo-libo ang mahimo magtakop kag hindi na magpadayon sa negosyo, masira permanente. Ang iba niya nagsira, medyo may jutay pa nga kasanagan nga posible after anong kabulan mabalik sa negosyo, temporaryo nga pagpasira. Ang iba niya permanente na gid, kay puto na gid, wala na gid income. So ginapananaw nga kon pananglitan maglala pagid ang kaimtangan, magasarurot ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas sa pagpasira o kon pagsira sang madamo nga mga establishmento komersyal. Igo gini ang aton ekonomiya. Pagsarurot sang ekonomiya, tinuig naman kag makabangon kita. Pagkatapos sila ng mga tinuig nga nagaigod kita sa kaimulon, dihamak naman ang mag-antos sa gutom, wala trabaho, kag iban pa. Amuning halit sang COVID-19. Galing wala kamay mo. Kung pasugtan mo nga todo pursa pagwa sa pubuluyo, basi bala kung iguon kita sang second wave sang COVID-19. Amo na problema sa pungsod Pilipinas, subong kung paano mauli-ulian, mabatak-batak ang ekonomiya bangod sining porte nga pagpanirado sa mga negosyo. Dalagko nga mga hotel, dalagko nga mga restaurant, kag iban pa nagsira. Mayong iban kay temporaryo, pero linibo-libo ang nagsira permanente.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Kung nagakabalaka ka nga may mga bukol nga nagatubo sa lawas, aber, panahon na nga magamit ka sang Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an nga ini siya, number 1, nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, tumor ka man, bukol sa baga, goiter ka man, tunawon ina sang Santon Plus Herbal Capsule. Ini nyo pagpadugaya, basi bagin malignan pa ina. So sa aton mga kauturan, ginapangabay kamo. Nga kung may kapan kamo nga bukol sa lawas, abyan, hindi pagpadugaya, aber, tunawa dayon, gamit kamo Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 nga kapsula nga nagapatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton kalawasan. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32, kinapaaksyonan ang tanan nga himata kabyanan kag kakilala ni Lourdes Frac Moises nga siya nagtaliwan sa edad nga 76 anyos. Ang ialubong sa Hunyo 28, alas 9:30 sang aga sa Roman Catholic Cemetery, Isabela, Negros Occidental. Ang nagapahibalo sini, Pamilya Moises. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nga
Bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR... Sila balay, bisan wala pa resulta sang swab test ginsaylo na sa quarantine facility sang siyudad. Detalye ni Opol Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayroong Action Fred, mayara sang 3 ka mga LSI sa kon locally stranded individuals sa area sang Barangay Singkang Airport ang ginsaylo humalin sa home quarantine pakadto sa facility quarantine. Matapos Action Fred nga nagbaylara sang health protocol nga ginapatuman sang syudad. Ginpahayag ni punong barangay Rosini Distrito, may 2 Action Fred ka mga lalaking LSI gikan sa Pangasinan nga nag-abot sa Singkang Airport sa itong Sabadong adlaw pero ginaligara nagwa Action Fred kag nagainom-inom sa pampubliko nga lugar. Rason nga ini sila ang ginkuha sa otoridad kag ginsaylo sa isa ka public school nga nagaserbing nga quarantine facility. Ginpahayag ni Distrito Action Fred ang asawa sa isa ka LSI ang nanginwala sa ligasyon kag sunod sa iya mistaken identity ang natabo. Ginbulgar man ni Distrito nga may isa naman ka babae man nga LSI nga may travel history sa Manila. Ang ginaligara nagvideo kay Action Fred. Ginpahayag ni Distrito ngayon 3 ka mga LSI ang dapat magpaidalam sa home quarantine bangod wala pa nagwa ang resulta sang ila RT-PCR test. Nag-inom sa dalan, nagbakal pa sang dito nag-ibukod ng mga inom kuha ng dasang kapatiyaman sa mga talibot na siyempre sila nga akong matada kasi hindi mo na mo nabutangan dito sa kanisa. Nabatian si punong barangay Rosini Distrito. Sa mga kaaksyon naton, hindi magkalipat nga maginom sang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangosteen, margos garlic, balunggay kag spirulina ginagapan namin kag nagapabaskog sa aton ikaayong lawas. Mas pabaskogon kag ipabilin nga healthy ang aton ikaayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Sigurado nga safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre hindi man pagkalimtan ang pag-inom sang Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinaka-healthy nga kape kag pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Ang vitamin D3 ang nagabulig pabakod sa aton immune system batok sa mga viruses kag iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara man sang reishi mushroom extract kag mangosteen fruit extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:41. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhu Point, Reporter of the Year,
Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Driver sa motorsiklo nagbunggo sa 72 anyos nga babae sa siyudad sang Talisay. Detalye upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, nagapabilin karon sa kustodiya sang Talisay PNP ining driver sang motorsiklo nga si Ariel Alicante, 32 anyos.
pumuloyo sa banwasang Ibi Magalona mo ning responsable sa pagdala sa Action Fred sa kay Gloria Guanzon, 72 anyos sang Zone 15 siyudad sang Talisay kahapon sang aga kag ini ang napatay. Sunod diri kay Police Major Jigger Jimino, ang hepe sang Talisay PNP, nakadepende karon sa pamilya Action Fred kung ano ang ila sini nga plano ini sila bla ang magapasaka sang kaso batok iya sa suspetsado. Dugang pedri ni Jimino ngati pa sa kalisod subong ang pamilya, that's why ngati hindi pagid sila makahatag sang dugang nilang impormasyon sa sinimatinion. Kahapon nga adlaw Action Fred nagluntad ining pagbunggo sang motorsiklo sining biktima dira sa Mabini Highway, Barangay Zone 8, Siyudad San Talisay, matapos ng ining si Guanzon ang nagtabok kag nadala sa Action Fred. Di ba pala? Kung ito ba si ma-rektuhan ay manatigas ko sa Soldier Park pala. Yan pala, yan pa isa na namon ang nakapungko niya ang ating buligan na kailangan nila. Okay. Buligan nila para mamayo man ang Inang balita ini sa Aksyon, Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Babalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na, Evergreen Herbal Capsule. Epekto sini, nagabulig tinlo, pabakod, nagabalanse, sang sistema sa aton lawas. Ang 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Resulta, Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, supplyan ikaw sang Evergreen Herbal Capsule. Kulang ka sa potassium, magnesium, calcium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Amo ina nga ang panawag sa iya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal naton sa tanan nga mga butika malapit sa aton lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred, 72 tanan ka mga violators ang na-record sa naglain-lain nga police stations diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Mangudman sa paglapas sa mando nga magpabilin o kung magsuksok sa face mask, kagaangot man Action Fred sa curfew. Sa Station 1, 28 ang nagkaladagpan, 7 naman sa police station number 2, 3 sa police station number 4, 11 sa police station number 6, 17 sa police station number 7, kaga-anom naman Action Fred sa police station number 8. Sa aton mga kaaksyon, mangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic, dapat likawan gid nga magmasakit, no? Kag para malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold, kaya Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na. Mungod mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, amargos o garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalang hubag, bukol kag iban pa. Mag-inom sa Santon Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Kag para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag DTX 500 sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Iniman ang may mga active ingredients, kaangay sang phytochemicals kag antioxidants pagontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-inom sang DTX 500 capsule sa kada adlaw. Balita halin sa patrol, ang kaaksyon niyo Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na lasais. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng... Philippine Standard Time, las 6:05. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.